Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Booker sang rent-a-car na sapuan nga patay sa sulod sang van nga ginamaneho sa Talisay City kainasang aga. May report si Nico Delfin. Dugoon kag bangkay na sa makitan sang katapos ang Citizen Crime Watch si Brian Mark Aguilio sa sulod sang iya ginamaneho nga van sa Hacienda Manaol sa barangay Matabang, syudad sang Talisay kainasang kaagahon. Suno kay Amado Donesa Jr., nagabalabag sa dalan ang van. Amo nga nangusisa sila, tubtob nga nadeskobrehan ang bangkay sang biktima sa sulod sang salakyan. Sun pagabot na mo niya, mala na yung dugo. Buting ganun, gabi inasaya, gabi ipasayagin tiro ya. Ano daw? Wala na suga sa area tayo, no? Why? Kaya bago na nga dalan, pakatlo sa simbahan niya bago. May igos ang bala sa ulo kag lawas ang biktima tugas ang pagpaniro sang wala pa makilala niya gunman. Na-recover sang kapulisan ang slag sang wala pa mahibaluan nga kalibre sang pusil malapit lang sa bangkay sang biktima. Pero suno kay Police Lieutenant Abigail Donasco, Deputy Officer sang Talisay City PNP, ang mga residente sa lugar ang wala man sa may nabatian nga lupok sang pusil, ang mga posible ginbilin lang sa lugar ang biktima. Hindi pa man mapatod sang kapulisan kung anong motibo sa pagpatay sa iya. Negative, sir, negative. So ma'am, there's a bigger chance kasi sa sulod ng van, siya gintiro. There is a possibility, sir, na sa loob ng van. Or likely sa ginitiro. sa ibang lugar. Tapos, sir, Or likely sa ibang lugar. we will see with the ongoing investigation, sir, kung it will take time, no, for us to identify whether kung close shot or doon shot or transfer shot. Okay. So we will see. Si Aguilio nagatrabaho bilang taga-book sang ginarentahan nga salakyan, kagamuman ang masami nagaserbe driver sa rent-a-car service. Kaina, nagpadulong naman sa talatapan sang PNP ang tag-iya sang van nga ginamaneho sang biktima para makakuha sang dugang nga mga impormasyon. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.